Sa Kabangkalan City, 3 kabalay na sunog. Palyado nga linya sa kuryente ginhalinaan sang kalayo suno sa BFP. Nakatutok Aileen Pedreso. Mabatian ang pagsinggitan sa mga residente samtang ginalamon sang kalayo ang iningabalay sa Purok Pitgong, Barangay Uringao, Kabangkalan City, Lunes ang aga, Agosto 18. Makitaan man sa video ang pagtingwa sa mga residente nga mapalong ang kalayo apang badasig ini nga naglapta. Tungod na ma'am sa kapaskusang hangin during that time. Dasigig ma'am na nakalap ang kalayo. Dali waigit tatapta nila sa ilang abayanihan. Duha kabalay ang totally gutted, samtang isa naman ang partially damaged. Sa investigasyon sa Kabangkalan City BFP, naghalin ang kalayo sa balay nga ginapanagiyahan ni Remy Camancho. Ang duha kabalay nga nadalahig ang ginapanagiyahan sa iya duha ka anak. Natabuan nga nagaobra sa kampos ng tubo si Remy sang nasunog ang ilabalay. Kaya ang nabilin tong nga bata, may nabatian sa mga nalupok sa balay nila ni Remy Camancho. Kaya nga tatay, bali tulong paray sila ma'am. Isa sila ka purok compound. Palyado nga linya sang kuryente ang ginatanaw rason sang sunog suno sa BFP. Nasunog man ang 3 ka motor nga nakapark sa nasunog nga mga balay. Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.